Umpisahan na sang Iloilo City Government ang pag-distribute sang supplies ng tubig sa mga barangay kasunod sang deklarasyon sang state of calamity bangod sa kakulang sang tubig tugas sang El Nino. Suno kay Engineer Niel Ravina, ang head sang General Services Office o GSO, ginaproseso na ang purchase request para sa balaklon nga 53 ka mga static tanks kag ang balaklon nga tubig sa mga water suppliers nga amo ang ginpainan sang ginrequest nga 12.5 million pesos nga pondo kadungan sang state of calamity declaration. Dugang pasang natungdan, masobra 23,000 ka mga tao gikan sa 25 tanan ka mga barangay sa syudad sa Iloilo nga high risk ang apektado sang water crisis. Inisikat K5, Alex Escalante para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko, Kakalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by: do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.